The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian In Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Palalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian In Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sang aton probinsya. Sanggunian In Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian In Action. Aton kilalahon ang mga katapos ang 14th Sangguniang Palalawigan ng Iloilo. Sangguniang Kabataan President, ex-officio board member Maria Angelica Bianca Riquinto Espinosa. Liga ng mga Barangay President, ex-officio board member Dorothy Paez. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano. First District Board Members Marcelo Valentine Sirag, Joanne Herminanda. Second District Board Members Rolito Kahilig, June Mundihar. Third District Board Members Jason Gonzalez, Matt Palabrica. Fourth District Board Members Rolando Distura, Domingo Oso Jr. Fifth District Board Members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas. Kagang Presiding Officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Tiosayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, sa labi na sa mga pumuluyo sang bugos nga probinsya sang Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian In Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interview supod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa aton nga 14th Iloilo Sangguniang Palalawigan. Aton natagan sig tarapangod ang masangkad nga serbisyo kag matud nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa palayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP, ang handom amo ang malagaran ng mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo paagi sa pagpasad sa mga puslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Mayo 21, 2023, ika-149 nga episode na kita, ini ang ika-44 nga episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-3 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag hindi walipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas ng kamot gamit ng abon kag tubig o kunang paggamit sang alcohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinahanglan manaton sa gihapon nga magpanagang batok sa iban pa nga mga makalalaton nga balatian. Ang ini nga programa padayon nga nagapanumdom sa tanan ang aton nga 14th Iloilo Sangguniang Palalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga aton na nga ginausoy sa karon. Sanggunian In Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian In Action. Sa ato nga pagbadayon hibalon na nato ng pila ka mga informasyon nga natipon ang latest salin sa atong SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin, Sanggunian In Action. Mayong hapon Doc Bert, mayong hapon sa mga tagpalamati sang Sanggunian In Action. Yaring update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 43rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sang nagligad nga Martes sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kabahin sa magintalakay sa 43rd regular session ang duha ka proposed provincial ordinances, isa ka proposed resolution, 5 ka provincial matters, 36 ka municipal matters, 23 ka committee reports, 2 ka urgent measures, 2 ka unassigned business, kag privilege speech ni 3rd District Board Member Matt Palabrica nga may tigulo. Annual General Physical Examination of the officials and employees of the Iloilo Provincial Government a must. Sanggunian In Action. Tuigan nga General Physical Examination sa Kapitolyo, kinahanglan suno kay Board Member Matt Palabrica. Nag-privilege speech si 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 43rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga may tigulo.
Annual General Physical Examination of the officials and employees of the Iloilo Provincial Government amassed. Ginpahanumdum sini ang Provincial Ordinance No. 15 Series of 1995 ukon ang an ordinance requiring an annual general physical examination for all officials and employees of the Provincial Government of Iloilo with permanent and coterminous status. Nasa adiri ang tuigan nga general physical examination nga ginalakipan sang complete blood chemistry, ECG, chest x-ray, urinalysis, fecalysis, sputum examination para sa acid-fast bacillus AFB. Himuon ang tuigan nga general physical examination sa mga ospital kag mga klinik sa idalom sang probinsya sang Iloilo nga gindesignar sang Provincial Health Officer kag ang Human Resource Management and Development Office magatalana sang tuigan nga general physical examination first quarter sang kada tuig. Ang record sini nga general physical examination mangin kabahin sang personal records para sa tuyo nga evaluation sa palaabuton kag taguon kag i-maintain sang Human Resource Management and Development Office. Ang kinahanglanon nga appropriations para sa supplies para diri ang dapat ilakip sa annual executive budget sang probinsya. Ang anuman nga paglapas sang sini nga ordinansa ang mangin kabangdanan para sa disciplinary actions santo sa civil service laws kag regulations kag iban pa nga kasuguan angot diri. Santo sa facts kag data, nagapakita nga ang natumod nga ordinansa kinahanglanon kag makabenepisyo ang mga opisyales kag mga empleyado sang Kapitolyo tungod hindi lamang ini libre nga basic medicines kundi libre man nga kinahanglanon nga mga laboratories and test para sa common lifestyle diseases kaangay sang heart disease, diabetes, obesity, stroke, hypertension, asthma, kag pulmonary disease. Napaslawan ang Human Resource Management and Development Office sa pag-schedule sang annual physical examinations para sa mga opisyales kag mga empleyado nga dapat ginahimo kada first quarter sang tuig. Santo sa natipon nga datos natukiban nga ang nasambit nga ordinansa nagakinahanglan sang budget. Namutikan nga wala sang specific budget ang ordinansa. Pamatian naton karon ang pagpalayag ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sang iya privilege speech. Sanggunian in Action. Sa dugang nga balita, implementasyon sang Provincial Ordinance No. 15 Series of 1995 ginduso ni Board Member Matt Palabrica. Ginaprubahan sa ginhiwat nga 43rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang duha ka resolutions nga ginduso ni 3rd District Board Member Matt Palabrica gikan sa iya ginpalayag nga privilege speech. Ginduso sini nga hingyoon si Governor Arthur Defensor Jr. nga painan sang pondo para sa implementasyon sang Provincial Ordinance No. 15 Series of 1995 ukon ang Ordinance requiring an annual general physical examination for all officials and employees of the Provincial Government of Iloilo with permanent and coterminous status. Kag hingyoon sa gobernador ang paghatag sang kinahanglanon nga kagamitan kag pasilidad nga makasabat sa kinahanglanon sang mga opisyales kag empleyado sang Kapitolyo. Ginsiling sini nga may natabo nga emergency situation sa isa ka empleyado apang wala sang ambulansya nga makaserbi sa iya gani nga ginlakip ini ang paghingyo sang kagamitan kag pasilidad agud nga makasabat sa panahon sang emeryensya. Ikaduha, hingyoon sa Human Resource Management and Development Office, HRMDO, kag Provincial Health Office, PHO, nga ipatuman ang Provincial Ordinance No. 15, Series of 1995, nga may focus sa schedule sang tuigan nga physical examination sa mga opisyales kag mga empleyado. Sanggunian in Action. Component LGU sa probinsya sang Iloilo dapat mag-adoptar sang guidelines sang Anti-Rabies Act of 2007. Ginaprubahan unanimously sa 43rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang resolution nga gin-sponsor ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig kag gin-co-sponsor ni 3rd District Board Member Matt Palabrica. Ang resolution may tigulo, Resolution compelling the component LGUs in the province of Iloilo to adopt the guidelines of Republic Act No. 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007 for its effective implementation in the province.
Sa Mayo 5 sininga tuig, napatay ang lalaki gikan sa New Lucena, Iloilo bangod sa suspected rabies infection matapos nga makadtan sang ido. Suno sa report, nakakaon man siya sang karni sang ido antes infeksyon. Ang Republic Act No. 9482 ukon ng Anti-Rabies Act of 2007 nagadumili sa pagbaligya sa mga ido para sa karne bilang tikang nga matapna ang paglaton sang rabies sa pungsod. Sang 2022, mayara sang 79 kagin report nga canine positive rabies cases, kag 5 ang napatay nga tawo sa Iloilo. Kagkadamuan sang sini nga makaso ang tugas sang stray dogs. Gani ang pag-impound sang stray dogs kag pagsunod sa responsible pet ownership dapat tumanon sa probinsya. Suno sa Provincial Health Office, ang kadamuon sang Animal By Treatment Centers ABTCs sa probinsya sang Iloilo na dugangan gikan sa 17 nangin 23. Apang 37% lang sang sini nga ABTCs ang functional kag nagapatuman sang anti-rabies ordinances kag mga programa. Mahapos dumalahan ang kagat sa mga ido kung ang mga banwa nagdeklarar nga rabies-free tungod nga gilayon ang pagbakuna nga wala sang gina-requiring anti sang 14-day observation sang dog bite. Sa karon, may 26 ka rabies-free area sa probinsya, 6 sa Carles, 18 sa Concepcion, kag 2 sa Ahoy. Tanan nahamtang sa Island Barangay. Gani ang provincial government sang Iloilo nagaganyat sa mga banwa nga mag-organisar sang ila Municipal Rabies Control Committee agud nga madugangan ang kadamuon sa rabies-free areas sa probinsya. Ang gamay nga kaso sang rabies makabuhin sa pagpondo para sa post-exposure vaccination kag maalokar ini sa iban nga mga programa kag mga proyekto. Kutob sang Mayo sininga tuig, sa 397,578 ka dog population, mayara sang 156,913 ukon 51.2% nga nabakunahan nga mga ido sa probinsya sang Iloilo nga ginabulubanta 2% nga dugang gikan sa 2022. Luyag sang 14th SP nga dapat magtuman ang mga component LGU sa probinsya sang Iloilo nga adoptaron ang guidelines sang Republic Act No. 9482 ukon ng Anti-Rabies Act of 2007 para sa epektibo nga implementasyon sa probinsya. Pamatian naton karon ang pagduso ni 2nd District Board Member Rolito Kahilig sa iyang resolution nga may tigulo, Resolution compelling the component LGUs in the province of Iloilo to adopt the guidelines of Republic Act No. 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007 for its effective implementation in the province. Sanggunian in Action. Sa pihak nga bahin, Provincial Book Week Celebration Ordinance ginaduso sang Vice Gobernador. Ginrefer na sa Committee on Education and Information ang proposed Provincial Ordinance No. 2023-05-32 sa ginhiwat nga 43rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Ang proposed Provincial Ordinance No. 2023-05-32 may tigulo. An ordinance establishing the Provincial Book Week celebration in the province of Iloilo and appropriating funds thereof nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Pagkakilalaho ng ordinansa bilang Provincial Book Week Celebration. Katuyuan sini nga mapukaw ang huyog sa pagbasa kag maduso ang resources kag services nga ginatan-ay sang tanan nga library sa probinsya sang Iloilo. Kag agod maselebrar ang kontribusyon sang library sa Pilipinas sa pagduso sa gugma kag huyog sa pagbasa. Ginaduso nga dapat mapasad ang Provincial Book Week Celebration sa probinsya sang Iloilo nga dapat hiwaton sa kada ulihi nga semana sa Nobyembre sa kada tuig. Ang mga aktibidades pagalakipan sang essay writing contest, storytelling, quiz bowl, librarian forum, kag books exhibition. Pag-apainan sang 300,000 pesos para sa inisyal nga implementasyon sang sining ordinansa kag iga-charge sa Provincial Library and Archives Office kag ilakip sa masunod nga Annual Appropriation Ordinance ukon supplemental budget sang probinsya sang Iloilo. Sanggunian in Action. Sa dugang nga balita, Mobile Library in the Province of Iloilo Ordinance ginaduso sang Vice Gobernador. Ginrefer na sa Committee on Education and Information ang proposed Provincial Ordinance No. 2023-05-33 nga may tigulo.
An ordinance establishing the mobile library in the province of Iloilo and appropriating funds thereof nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Pagkakilala ng ordinansa bilang mobile library in the province of Iloilo, katuyuan sini nga magdala sang learning materials kag mga oportunidad palapit sa komunidad nga makatugas ang reading habit sa tanan nga mga pumuluyo. Maduso ang literacy sa mga kabataan kag publiko nga nagapuyo sa geographically isolated areas kag magbulig sa pag-improbar sa general knowledge capacity kag competitiveness sa mga pigado nga nakadisbintaha nga mga kabataan. Lakip ang pagpasanyog sa healthy kag pag-usar sang community recreational spaces kag madala ang gainful activities sa pagbasa paagi sa innovation. Gintuso nga dapat may duha ka mobile library sa probinsya sang Iloilo. Dapat ini may mga learning materials kaangay sa mga libro, periodicals kag computers. Pagaupdan ini sang provincial school board teachers kag staff gikan sa provincial library kag archives sang probinsya sang Iloilo sa pag-asistir sa kabataan kag mga estudyante nga magakadto kag magabisita sa mobile library. Mayara sang matag adlaw nga biyahe umpisa Lunes tubto Biyernes sa schedule nga gintalana sang provincial library kag archives office. Ang nasambit nga opisina iga-require nga magsumiter sang quarterly report sa mga biyahe ukon mga lugar nga ginbisita sa mobile library sa Office of the Governor kag sa chairperson sang Committee on Education and Information sang Sangguniang Panlalawigan. Painan sang 5 million pesos ang inisyal nga implementasyon sang sining ordinansa kay ga-charge sa Provincial Library and Archives Office kag ilakip sa masunod nga Annual Appropriation Ordinance o kon supplemental budget sang probinsya sang Iloilo. Sanggunian in Action. Samtang, Committee on Ways and Means naghiwat sang committee hearing para sa ginaduso nga sukot para sa CT scan services sang probinsya. Naghiwat sang committee hearing ang Committee on Ways and Means nga ginapamunuan ni 1st District Board Member Joan Herminanda sang Miyerkules, Mayo 17 sining tuig. May kaangtanan ini sa hingyo sang gobernador nga aprubahan ang ginaduso nga rates, charges para sa computerized tomography o kon CT scan services kag ilakip ini sa Revenue Code. Yara ang presensya ng 3rd District Board Member Matt Palabrica, 4th District Board Member Rolando Destura, Provincial Administrator Raul Banyas, kag mga department heads kag mga chiefs of hospitals. Sang tinalikdan nga 42nd regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo, gintalakay ini kag gin-refer sa iya komitiba. Nahibaluan nga nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. nga napitsahan Abril 26 sining tuig nga nagahingyo para aprubahan ang proposed rates, charges para sa CT scan services kag ilakip ini sa Revenue Code. Ginpaathag ni 4th District Board Member Domingo Oso Jr. nga kinahanglan nga mapasar ang ordinansa angot diri. Gin-certify sang gobernador ang gilayon nga pagpasar sang ordinansa angot sa natumod nga hingyo agod gilayon ini nga maadoptar kag ukon ma-implementar. Sanggunian in Action. Sa katapusan nga balita, 4L Western Visayas naghiwat sang madinalagon nga Regional Assembly kag Election of Officers. Naghiwat sang madinalagon nga Regional Assembly kag Election of Officers ang Local Lady Legislators League 4L of the Philippines sang Martes, Mayo 16 sa Grand Social Hall, Casa Real de Iloilo, Iloilo City. Ginpangunahan ini ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang Interim National President sang 4L Philippines. Nagtipo ng mga lady legislators sa pagpanguna sa mga convenors sa tagsa ka probinsya. Nagpili sila sa mga officers para sa Western Visayas kag para sa Iloilo kag Capiz. Gintambungan ini ni DILG 6 Regional Director Juan Jovian Iniñero nga nagproklamar sa regional officers kag nagpatigayon sang ila oath of office. Ginsundan ini sang proklamasyon kag oath of office sa mga officers sang Iloilo kag Capiz nga ginpatigayon naman ng DILG Iloilo Provincial Director Engineer Carmelo Orbista kag DILG Capiz Provincial Director Cheryl Takda. Ginpahayag ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin nga nagalaom siya nga ang eleksyon magasimbolo sang panugod sang padayon nga pagpanumbalik sang 4L sa Western Visayas. Sanggunian in Action.
Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 43rd regular session sang 14th Iloilo SP. Bangod sa pandemya, wala sa gihapon ginapahanugutan ng publiko nga magtambong sa sesyon sa Kapitolyo. Sa baylo, pinaagi sa siniya programa Sanggunian In Action, ginadala sa inyong tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer, kag kabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita, halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes Abordo reporting, Sanggunian in Action, tubtub sa masunod nga semana, Sanggunian in Action. Sanggunian in Action. Madamo nga salamat Elmalin sa mapuslanon ng mga informasyon para sa kasuiran sa mapubluyo sa bugos ng probinsya sang Iloilo. Sanggunian in Action. This time makaupod manaton sa 3rd District Board Member Mat Palabricatoy sa iya privilege speech. Ano ang nagtunod sa iya? Ago natagan ini sang igtalupangon. To our beloved Vice Governor Christine Tingtinggarin, to our beloved Vice Governor Christine Tingtinggarin, Mr. Presiding Officer, fellow members of the Sanggunian, good afternoon. Ladies and gentlemen of this august body, let me refresh your mind to Provincial Ordinance Number 15, Series of 1995, otherwise known as an ordinance requiring an annual general physical examination for all officials and employees of the provincial government of Iloilo with permanent and coterminous status. It was provided therein that the annual general physical examination shall include complete blood chemistry, ECG, chest X-ray, urinalysis, fecalysis, and sputum examination for acid-fast bacillus. The said annual general physical examination shall be done at the hospitals and clinics under the province of Iloilo, designated by the Provincial Health Officer, and that the Human Resource Management and Development Office shall schedule the annual general physical examination during the first quarter of every year. The records of such general physical examination shall form part of the personal records for purposes of future evaluation and shall be kept and maintained by the Human Resource Management and Development Office. The appropriations necessary for supplies for the annual general physical examinations shall be included in the annual executive budget of the province. Any violation of the provisions of the ordinance shall be a ground for disciplinary actions in accordance with civil service laws and regulations and other pertinent laws relative thereto. The Iloilo Provincial Capital has a total of 2,014 employees, which includes elective, permanent, coterminous, contractual, COSS, and GOSS, and the hospitals and local economic enterprises a total of 4,593 employees for an overall total of 6,607 employees. From January 2021 to October 2022, from the Iloilo Provincial Capital employees who have visited the clinic, data shows that for COVID-related concern is 48.5% of employees visited the clinic. For issuance of medical certificates for work-related leaves, 26.35%. For tract infections, 8.2%. For prescription of maintenance medications and requests for lab exams, 4.85%. For wounds and other lesions, 3.05%. For hypertension and hypertensive urgency, 1.95%. For dyslipidemia, 1.95%. For musculoskeletal complaints, 2.2%. For gastrointestinal related, 1.85%. And for hypersensitivity reactions, 1.1%. As of 2022, the most prevalent health concern of the Iloilo Provincial Capital employees are hypertension, 122 employees, diabetes mellitus, 49 employees, bronchial asthma, 20 employees, impaired mobility, 12 employees, those undergoing dialysis, cancer, heart-related, has an average of 5 employees per case. As per facts and data, it shows that the above-mentioned ordinance is necessary and beneficial to the officials and employees of the Iloilo Provincial Capital, since it does not only provide for free basic medicines, but also of necessary free laboratories and tests for common lifestyle diseases
such as heart disease, diabetes, obesity, stroke, hypertension, asthma, and pulmonary disease. Although the data by the Hospital Management Office shows that employees' medical attention and request for laboratory examinations, and in fact went for the Medical and Dental Services Office, majority of them went there for COVID-related concern, including monitoring, contact tracing, scheduling of RT-PCR and immunization, and for issuance of medical certificates. Only a few went there for treatment or consultation of common lifestyle diseases. The Human Resource Management and Development Office have failed to schedule the annual physical examinations for the officials and employees, which should have been made annually every first quarter of the year. The PHO is conducting a Zumba workout for Capitol employees as part of physical exercise with only one nurse as volunteer instructor. Granting that Iloilo provincial government employees are healthy and living a good life, isn't there a need to have a free medical checkup once a year? These lifestyle or non-communicable diseases are considered as lifestyle-related and is mostly the result of unhealthy habits, behavioral and modifiable risk factors like smoking, alcohol abuse, consuming too much fat, salt, and sugar, and physical inactivity have sparked an epidemic of these non-communicable diseases which pose a public threat and economic burden. As per gathered data, it was found out that the said ordinance is wanting for a budget. In fact, as per consultation with the Office of the HMO, it was noted that the said ordinance do not have a specific budget. 2 weeks ago, I have subjected myself to a medical laboratory as part of my self-imposed annual physical examination, and it was done at a private hospital. The total cost of the laboratory test is almost 4,000 pesos. That includes CBC, FBS, HbA1c, HPLC, lipid profile, SGPT, creatinine, and uric acid. The said amount is costly for an employee. Seldom will you find an employee will subject himself to a test and pay almost 4,000 pesos. He would rather buy food for his family than spend the money for a medical checkup. Although he knows the importance of such medical checkup, more so if it was done annually and for free. Let us help our Iloilo provincial government personnel. A healthy body makes a healthy capital, expecting more and better achievements for the Ilonggos. God bless. Thank you, Mr. President, Sir Mr. Floor Leader. For action points, I propose to pass two resolutions. First is resolution requesting Governor Arthur R. Defensor Jr. to appropriate funds for the implementation of the Provincial Ordinance Number 15, Series of 1995, and providing necessary equipment and facilities to cater to the needs of officials, employees, and clients within the Capitol compound. I just heard, Mr. Presiding Officer, that just this morning there is an emergency of one of our employees here, and our clinic doesn't have even an ambulance to address to such emergency situation. So that is why I have included to if the provincial government can provide equipment and facilities to cater the needs of our officials, employees, and clients. So basi kita man, ito man na pangayo. So our clinic just waiting for ambulance from our district hospitals to serve our employee. And second is to a resolution requesting the HRMDO and PHO to implement the Provincial Ordinance Number 15, Series of 1995, with focus on the schedule of annual general physical examination of all officials and employees. Leader moves that the two proposed resolutions of the Honorable Mac Palabrica be approved. So move. Any second the motion? Unanimously seconded. Motion is approved on the two resolutions as sponsored by Honorable Matt P. Palabrica. Natigayon ini bangod sa aton nga personal observation because of the lifestyle disease nga kinatubang sang tanan-tanan, not only the employees but all over the world siguro ini. So hindi exempted ang aton mga employees and officials sa Capitol nga apektado man sang common lifestyle disease. So
himuan naton research kung ano gikadamo ang mga empleyado nga nakakadto sa aton nga clinic, and it has been found out nga limitado gid ang nagapalapit nga magpakonsulta. Kagang irony sina Bert kay may provincial ordinance number 15 series of 1995 nga ang ordinance nga nag-require ang tanan nga mag-undergo sa annual general physical examination. Kag siyempre pag-provide nila sang pondo, kag kung ma-recall nato ang balko kag gina 1995, it has been implemented way before, maybe after the passage of the said ordinance, but sa subong siguro kaysa kadugayon sa sining ordinance wala na ma-implementar, so luyag naton ini i-revive para man sa proteksyon man sang aton mga empleyado sa gobyerno. Anong nga nag-trigger sa imo nga pangtalupang doon may mga eksperyensya o kung may mga informasyon ka nga nabaton nga dapat tagaan ini sang igtalupangod? Yes, kay diri nakita naton sa mismo sa report sang Provincial Health Office naton. Nakadamo sang hypertensive. Damo man sang diabetic, damo man sang may bronchial asthma, no? So amo ning mga lantaw naton nga especially sa hypertension and diabetes mellitus. Nakita naton ini nga pwede ini siya mahagan-hagan eh. Of course, ang primary of which kung nag-edad kita, amo ang ma-undergo ikaw sa physical examination, amo na ang blood chemistry. Then syempre ang healthy lifestyle. Kay may ordinansa naman ang Kapitol at this is high time for us to implement once again the said ordinance. So kung may ara sa ang annual physical check-up ng patigayon, isang nagapugong sa ibang empleyado nga mag-undergo sinis bangod sang kamalahalo na subong sa mga laboratory. So ini dako nga bulig para sa mga empleyado. Ti kon malibre ini siya kay ti pareho sa akon 2 weeks ago nagpa laboratory test ako sa blood chemistry. So I think it is 3,900 pesos tanan-tanan na FBS, CBC, then uric acid, creatinine, SGPT sa atay, no? Kag HbA1c. So amo na mga 3,900. Almost 4,000 pesos. Mahapdi na ina kunti siyempre empleyado kita, limitado man ang income, then ang iban pa naga-loan pa, no? So I think this is one way nga ang aton nga provincial government can give you assistance kay kung maayo ang a healthy body is a healthy mind, kag damo man accomplishments ang aton nga mga empleyado kung maayo ang panglawason. Kag kun matukiban ang say sa mga balatian isa tago iban hindi mabalaan. So at least ma-categorize naton mga empleyado nga ini ano kadamuon ri may diabetic, at least matagaan sa attention pagid. Yes, Bert, Katie is based on the ordinance. It will form part of the personnel record. Kag siguro it can be used as basis sa mga promotions naton on how efficient and effective ang isa ka empleyado based on his physical record. So at least may mahapos naton ma-target kag nga mangin epektibo ang serbisyo naton sa Kapitolyo. And gin-raise ko man ni Bert kay this is also one way of promoting this to the local government units, sa provincial government, and even to the private institutions kag mga companies naton. We should all take care of our employees through laboratory examinations. Samtang ano ang iya reaksyon, ilabi na nga may update na sa kahimtangan sang Ungka flyover. Lately, may mga developments na parte sa Ungka flyover kag sang tanalikdan batian taman ang imong pagpahayag man sang concern kay ti apektado ikaw nga nagabiyahe dira. Subong anong imong reaksyon sa sining latest development? I've seen in the TV na May 15 nga magwa ang official results ng investigation sang independent body hired by the DPWH para kung makita kung ano gid ang diferensya. So we are expecting siyempre may matandaan naton, we passed several resolutions through the Committee on Infrastructure headed by Board Member Distura na tagaan kita nila sang periodic update. So tido nagtulog naman kay ti hulaton na lang ko, no, tari nag-abot na
kabay pang makabati kita sa official statement nila through the Sanggunian. Sanggunian in Action. This time, ipabati manaton ang ginduso nga resolusyon ng 2nd District Board Member Rolito Kahilig. Thank you, Mr. Presiding Officer. Thank you, Floor Leader. Good afternoon once again. I stand before you because I want to reiterate the implementation, the adoption of the guidelines of Republic Act 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007. As reported by some municipalities and also in accordance with the record of the provincial government, I have here some data gathered about the incidence of rabies in the province of Iloilo. I will start on the whereases, and please allow me to read. Whereas Republic Act number 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007 declares that it is a policy of the state to promote and protect the people's right to health, thereby mandated system of control, prevention of the spread and eventual eradication of human and animal rabies shall be provided, and the need for the responsible pet ownership established. Whereas on May 5, 2023, it is reported that a man from the town of New Lucena, Iloilo, has died due to suspected rabies infection after he was bitten by a dog. And according to reports, he had also eaten dog meat before getting infected. Republic Act number 9482, the Anti-Rabies Act of 2007, specifically banned the trade of dogs for meat or as measure to prevent the spread of rabies in the country. Whereas the Department of Health, the DOH, in partnership with the Department of Agriculture, the DA, the Department of Education, the DepEd, and the Department of Interior and Local Government, the DILG, the Department of Environment and Natural Resources, the DNR, and the World Health Organizations with the Animal Welfare Coalition is enforcing the Rabies Prevention and Control Program to declare the Philippines as rabies-free by the year 2030. Whereas 2022, there has been 79 reported canine positive rabies cases in 5 human deaths in Iloilo. Most of these cases were because of the stray dogs. Therefore, impounding stray dogs and practicing responsible pet ownership shall be practiced in the province of Iloilo. Whereas according to the Provincial Health Office, the number of animal bite treatment centers or ABTCs in the province of Iloilo has increased from 17 to 23. However, only 37% of these ABTCs are functional and have implemented the anti-rabies ordinances and programs. Whereas managing dog bites is easier if municipalities are declared rabies-free, since immediate vaccination is not required before the 4th day observation of the dog bite. Whereas there are currently 26 rabies-free areas in the province of Iloilo, 6 barangays from Carles, 18 from barangays from Concepcion, 2 from Ahoy. All are located in the island barangays. Thus, the provincial government of Iloilo encourages the municipalities to organize their municipal rabies control committee to increase the number of rabies-free areas in the province. Whereas fewer rabies cases reduce funds for post-exposure vaccination and allocate them to other programs and projects. Whereas as of May 2023, out of 397,578 dog population, there are 156,913 or 51.2% vaccinated dogs in the province of Iloilo, which is an estimated of 2% increase from 2022. So this is the word assess. Now, I would like to sponsor a resolution to compel the component LGUs in the province of Iloilo to adopt the guidelines of the Republic Act number 9482 or Anti-Rabies Act
of 2007 for its effective implementation in the province of Iloilo, and copies be furnished to the Office of the Governor, the component local government units, through the local chief executive, the Provincial Health Office, the Provincial Agriculture Office, the Provincial Veteran Office, the Municipal Agriculture Office, and Municipal Veteran Offices in the province of Iloilo for the information and guidance. The presiding officer, Pro Leader, moves that resolution compelling the component LGUs in the province of Iloilo to adopt the guidelines of Republic Act number 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007 for its effective implementation in the province of Iloilo, sponsored by the Honorable Rolito Cahilig, Co-sponsor. be approved. Co-sponsored by. Some clarification. Yes, Mr. Chair, I want to co-sponsor. But in addition, Mr. Chair, I think the national government is campaigning for a rabies-free on the year 2030. 2030. Oh, but with this kind of trending, Mr. Chair, I think we cannot do such in the province of Iloilo. Yeah. And we have a provincial ordinance about the anti-rabies. Yeah. I don't know where to start with. Maybe this is one of the resolutions passed by Board Member Lito Cahilig that the local government units will participate in the massive campaign to eradicate anti-rabies. But it seems that the local government units are not really serious in addressing this kind of problem. So that's my observation, Mr. Chair, and I want to co-sponsor. Thank you. Okay. The Provincial Veterinary Office also already distributed the vaccines to every municipality. And they're starting to go around and vaccinate every dog or stray dogs or impounded dogs in every municipality. Pro Leader moves that pending motion be approved, Mr. Presiding Officer. So moved. Any second the motion? Seconded unanimously. Motion is approved. Nagkuha man kita sa reaksyon kay 3rd District Board Member Matt Palabrica angot diri. To be honest with that, Bert, with these rising cases of death, sa Iloilo, ilang taon na ito, kaya mo nang basihan hindi mabutigan ang numero, Bert. But silingon failure ang kampanya nga may kakapatay. Amo na gapanawagan si Board Member Lito Cahilig na kung pwede i-compel ang local government units ang direktang istorya sina stock operate sa kampanya sa national government and the provincial government on how to control rabies. Population control, grabe gid. Amo nang problema naton. So I think if the local government units will always play a softball, hindi hardball, no? Softball on the issue of on controlling the dogs, stray dogs, no? Stray dogs ano naton, stray dogs. Stray dogs man ang problema naton, Bert. There will always be a problem on rabies. Gani nga kapanawagan kita sa mga local chief executives and their counterparts sa agriculture man o sa veterinary section to give due diligence and importance on the campaign against rabies. Ang ginang panawagan nato. Problema gid, problema. Lastly, may giniwat nga committee hearing ang Committee on Ways and Means nga ginapamunuan ni 1st District Board Member Joanne Herminanda. Ano ang latest diri? Manami kay ang nag-attend sa aton meeting ara ang aton mga Chief of Hospitals, no? Si Doc Banyas, ang aton Provincial Administrator, and also other department heads, ang aton Provincial Accountant, si Sir Orwin, ang aton nga HMO, no? Hospital Management Officer, si Doc Calopez. So manami atong avenue para sa tanan kay na-discuss naton ang posible nga presyo kag ano ang mga mangin problema man later on. Kay naman anaton nga aton duwa ni ka hospitals, provincial hospitals, damo ang laban-laban damo gin magkadto, no? Especially sa mga indigents na patients naton. So
ang presyo niya, kung i-compare, no, i-compare, ang basis kung i-compare sa duwa ka government hospital like Don Benito and Western Hospital, kag sa private nga hospital, mas barato tanang gamay. Mas barato tanang gamay. Pero ang importante siniya nga makabulig ang aton nga provincial government no, sa aton nga programa like MAP, no. May MAP kita nga tawag amo siya ang medical assistance program nga ang aton nga mga indigent ka patients nga hindi makasarang dira gina-charge. Same with the programa man kang national government through DOH. Amo diyang ginatawag nga MAIP, remanta ng Medical Assistance for Indigent nga mga pasyente naton. So through the DOH, kag pagpaninguwa man, pag-facilitate man kang aton nga mga congressmen and the senators, no, nagapangayo-ngayo man sila na sa DOH nga dugangi ni ang pundo sa muli nga mga hospitals. So dako gid nga bagay nga parang aton hospital where hindi lang puro libre, no? Yes. Nga NBB, no balance billing, ti karon ko na mo na maputo atong hospital. So nami ni nga may mga programa ang national government kag ang provincial government naton para sa mga indigent nga hindi makasarang. Ang isa to ka punto amo ni ang PF actually nabutangi man na nga ang PF hindi pwede i-charge sa duwa ka programa. Pero may mga pasyente kita may mga pamilyas gid nga mga indigents nga hindi gid kasarang magbayad. So na-discuss naton to pangitaan man kang paagi no, kung paano na naton ma-address. Kang gina lang ang aston nga OIC Vice Governor no PA Banyas, Doc Banyas, nakaistoryahan ay kami sa mo man na. And nami ito nga information kay ba ni Doc Banyas ma-request man siya meetings with DOH, no, kadya man sa HMO, kung anong mayo nga pwede bala nga ma-charge ang professional fees kang CT scan, kang mga amuning nga klase nga mga test sa aton nga MAIP o kon MAP na program. Pero by the next week, tinguan man nato no pasalamatan taman dili ang aton board members inupod ko sa aton meeting to last time si ako nga vice chair si board member Matt Palabika, ang aton nga mga board kuman nga members si board member Jason Gonzales, board member Distura, board member June Mondihat, no, ga support gid sanda sa aton no ang nga komitiba kag hoping by next week no maka come up kita no ang desisyon kag maka kamo dalian gid man Bert kay bisan na ara na da ang machine o ay kita ordinansa kung paano kag pirang pagpanukot hindi ginaya magfunksyonan. So we all knows na kinanglanon gini kag maaktuhan kag ma-implement nato na yun as soon as nga pasa naton ordinance sa Sangguniang Panlalawigan. Kag na mutikan man naton nga kahapon magluwas nga ginistoryahan ninyo kung paano magsukot o kung mapabarato nga mas masarangan sa aton pumuluyo ang presyo sini ginapmedyosan nyo pagid kung paano nga hindi gid mahulaan ang aton pumuluyo nga makapagwa sang kantidad gikan sa sini nga serbisyo sang CT scan. Correct, Bert, no? Kapangita gid kita kang pamaagi, no? Ngarang bulig nga tuntuod na lang kita na Bert. Oo. Kay may diyan gid man tanan nga hindi makasara. Pero i-ano ko lang Bert, no? Laban-laban mamangkot ang atin nga mga constituents. Yes. Paano mag-cater ang Pototan, ang San Joaquin later on. So we have discussed na unahon nilang inpatient. Ang pasyente nga ara nga daan. So like other hospitals nga requested to nga kung pwede makapa CT scan, i-treat na nila nga OPD. Okay. I-schedule. Pero kung may that time lang nga may bakante kay according man kay Doc Cordero kag kay Doc Pulines, more or less in a day is 15 to 20 ang cater ka machine. And ang result will be 3 to 5 days ang buwan niya. No? So,
ang pamangkot pagida ang mga RHUs, ang mga sintro naton, pwede man sila maka-recommend or makapadala dito. Pwede man. They will treat us OPD man gihapon, no? Sanggunian in Action. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa aton SP Secretary Attorney Aljo Saico Jr., kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action program, diri na magatako pang ining edisyon sa aton programa Sanggunian in Action. Mobatian diri sa Bombo Radio Iloilo tag sa Domingo alauna sang hapon. Makita mabasahan sa Facebook page Sanggunian in Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladera nga nagapanumdom, we do not only heal as one but recover as one. Keep safe everyone, Sanggunian in Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian in Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sininga programa, Sanggunian in Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.